May nagpamangkot sa ato, no? Isa na yung probably ka-concern sa police officer. Ang balya, sir, ano ang imo ma-advise sa isa ka police officer nga nanging biktima sang two-timer? Nasa subong, nag-isa ano na lang siya, broken-hearted, kag hindi excited sa palabuton nga Valentine's Day. Simple lang aton nga advice sa aton nga tropa kay na nanging biktima sa isa ka two-timer. Sergeant, it's time to find someone new. Diba? Hindi na paghagad lagas ang wala na gusto sa imo. Ipabili na lang sa experience mo. Lesson learned na kung sa baga. Nga ikaw, despite sa imo sincerity, sa imo loyalty, sa fidelity mo sa iya, nabatasan niya nga ikaw pagabayaan kag pagatuntuhon. Hindi pag-uyang imo tiyempo sa sinakaklase sang tawo. Dako pa imo futuro, Sergeant. Makakita ka gid sang babayi nga magarespeto kag magahigugma sang hugot sa imo. Okay? Sa palabuton nga Valentine's Day, medyo malamig siguro yung mga Valentine's celebration, but again, swerte ka. Kay pandemic pa, bawal ang mag-date sa mga plaza. So kung mo naman obrahon, spend your Valentine's with your families, sa parents mo, sa mga utod mo, mga kinablusan mo. At least sa madugay nga tinion nga nalipatan mo sila, tsansa na nila nga may kaupod ka. Kaginbayaan ka sang two-timer nga babae nga wala gitagaan value ang pagagugma gaginhatag mo sa iya. Sergeant, don't lose hope. Madamo sa babae sa kalibutan, kag isa dila sa ila gintag na para sa imo. Okay? Lesson learned, na naging biktima ka sa two-timer. But again, it's a blessing in disguise because this could be a way or another opportunity for you to find someone new. So sa ating mga tropa dira nga may mga problema or may gusto ka mo makapangayos ang opinion ta, ay lang kita. Akon opinion mo lang ni. Pero kung pamatian ninyo, eh di okay.